Sa sini nga episode, ato ni baluon ang istorya sang isa ka isla kung paano ba natagaan sa proteksyon sa mga mangrove sa mga pumuluyo kag kung paano sila natagaan sang palangabuhian. Sa sini naman nga episode sang Tripping ni Romeng. Ini ang isa sa top 10 green destinations of the world. May century-old nga mga mangroves, matinaw nga tubig sang paypay kag may pa-seafood buffet. Lagaw ta sa Suyak Island sa Sagay City sa sining episode. Malipayo na pag-abot, siling tulog sa kalibot, buga na matinong nakadagatan, sa malipayo nakatawman. Nagabuligay nagapalangganay, bakaw sa agunding bugay, kung yun ang litinang nanay, sa pangabuhi Pagsampot mo pa lang sa Suyak Island sa Sagay City, ini ang masugata sa imo. Mga kababainhan sa Suyak nga nagahatag sang kalingawan sa kada may mag-abot ng mga bisita. May 15 minutos nga bangka ride halin sa Old Sagay Port ang Suyak Island. 1.8 hectares ang land area sang isla nga napalibutan sang 15 hectares nga mangrove. Ang termino nga Suyak nagakahulugan nga tunokon. Bangod sa pila ka mga bagay nga tunokon nga makita sa isla sadto. Halin sa mga stingray, pagkadto sa mga sea urchins kag iban pa. Puloy-an man ini sa may kapin 12,000 ka mga flying foxes. Ang Suyak Island Mangrove Eco Park ang isa ka example sa ecotourism. Community-based ang tourism. Mismo ang komunidad ang nagapangapin sa palibot kag sila man ang nagaganar sa ginadala nga income sa mga turista sa isla. Isa sa mga pangabay sa mga pumuluyo diri sa mga turista nga nagapadulong sa ilang isla nga hindi lang magsuksok sang tupis. Sila ang obrahan sila sang project, obrahan sila sang programa, pero sila ma-manage kag sila ma-earn from it. May little lang nga gamay nga mabalik sa city. One of the things during the planning workshop nga gin-request nila, wala two-piece. So we incorporated in the guidelines nga when you visited this place, kung pwede hindi lang mag two-piece. So dili adamo kami don'ts because this is an ecotourism site. May samtanan ka mga species ng mangroves nga makitaan sa isla. Kag di kahibalo ka mo bala, kag diri mo man makitaan ang century-old nga mga mangroves. Iban diri sa ila, mga 300 years old na. So, ari kami mga century ng mga mangroves, kilala ko sila kung paano sila nakabenepisyo diri sa amon isla, kung ano sila pagprotektar pag-abot sa mga kalamidad diri sa amon. Century old nga mangroves, Yes, no? yes sir. Like this. Ini sila? Oh, Amo ni? century. Bigto gidugan. So, this amon siyang pagatpat or Soniracha alba. So, kita nyo iya dahon is hardship. So, napakita na siya nga palangga niya ang community kay bangod siya gid ang tagasangga sa mga baskog nga hangin kag dagko nga balot. Okay. So siya na may pneumatophores na siya or breathing roots. So muna siya nga species kay may ara sa pneumatophores. Sa mo nang galago muna sa dot. Parte sang tour ang paglibot sa sini nga mga mangrove kag mismo man nga mga lokal sa isla ang naga-tour sa mga bisita. Diri mo makita ang madalong nila nga ihibalo sa mga mangroves. Isa sa mga makitaan nga mga mangroves diri ang bungalon. Isa ka high salinity nga mangrove, gina-absorb sini ang asin kag ginapagwa sa iyang lawas kag sa dahon. Yan naman ko lang Dapat mo na. Kasi sa pala. Kulang na ng tequila. Sadto, madamo ang cottages diri pero bangod sa pandemic, wala na magamit ang mga cottages nga himo sa kawayan gani nagkalawasak. Pero ginamat-amat na ini-rehabilitate kag sang Enero, liwat ka nagbuka sa turista ang isla.
Sa sulod sa mangrove belt, mayara man sa mini sandbar nga nagaserbi nga palaliguan sa bisita. Ang iningahawan nga area ang nagaserbi nga swimming area. Matinaw ang tubig sa sini nga lugar. Ulalabot sa tour kag sa swimming, isa sa mga ginabalik-balikan ang seafood sa isla. Nanari-sari nga mga preska nga mga seafood ang sarang makaon diri, depende sa season. Mayara sa kasag, may lukos, lobster, isda, shells kag madamo sang iban pa. May mga cottages nga nagaserbi nga palahuwayan kag kalan-an sa mga guests. Diri mo man maapresyar ang kabugnaw nga madalas sa mga mangroves kag ang katawhay nga madalas ang scenery sini. Ginahalungan sa mga pumuluyo sa isla ang mga mangroves kay nakahibalo sila kung ano ini ka-importante. Sila mismo naka-eksperyensa kung paano sila ginproteksyonan sa mga mangroves sa maglabay diri ang super typhoon nga Yolanda sa 2013. Saksi sila kung paano sila ginproteksyonan sa mga mangroves na nagapalibot sa isla. Ini ang rason kung nga naging second place ini sa Nature and Scenery category kag nagbato sa People's Choice Award sa International Tourism Trade Fair sa ITB sa Berlin sa Germany sang sini nga tuig. May mga tour nga gin-offer sa less than 800 pesos per head for a group of 12. May libre ka na nga pangka-ride, may entrance, may cottage, kag seafood buffet. Ma-relax, mapapusog ka na lang kag mag-enjoy sa experience diri sa lugar. For reservations kag inquiries, pwede lang mag-inquire sa Tourism Office sa Sagay City tungkol sa I Love Sagay nga Facebook page. Hindi pa ulihi para enjoy ang summer season. Pwede ka mag-swimming diri sa isla, pwede mo man matilawan ang nagkalain-lain nga mga seafood diri. Kag may pabalon pa nga mga leksyon kung ano ka-importante ang mga mangroves sa mga pumuluyo. Inaagi na tanyag sa ang Suyak Island diri sa Sagay City. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Ulupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming!